Ini ang Digicast Negros X, ang top 10 nga balita sa Negros Island region. Ang amo ni gadulong sa inyo, kagyari natin nga mga top stories of the day. Today is April 14, 2025, Lunes nga adlaw. Bulkan kanlaon liwat nga nagbugas ang abo subong nga hapon. Manipis nga ashfall gin report. Motorcycle rider na hit and run. Plate numbers ang salakyan nakuhaan sang picture. Bago nga PRO-NIR Director nag-report na sa headquarters ng NOCPO. Pagpangampanya sa Huwebes kag Biyernes Santo, ginpaiway sang COMELEC. Kag sa good vibes, inadlawan tes magdagsang tawo sa Sipalay City para sa Semana Santa, Tourism Office may abiso sa publiko. Initanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, show cause order ginserbi na sa duwa ka mga regular employees sa Bacolod City bangod sang pagbaligya sang gubaon nga mga air conditioning units. May report si Nico Delfin. Sang nagligad pa nga tuig sa ginelegar, ginpamaligya sang storekeeper sang General Services Office ang duwa ka mga daana nga mga air condition unit sa Bacolod LGU nga wala nag-agi sa proseso. Sini nga Marso, liwat nga nakabaton sang reklamo ang City Legal Office sa ginpamaligya niya liwat ang pila ka mga aircon units. Gani isang Biyernes, ginpahayag ni City Legal Officer Carol Joseph Chu nga ila na nga ginserbe ang show cause order batok sa iya kag sa isa pa ka regular employee nga nagaserbe nga driver sang GSO. Makita dito sa photos dito nga gina-unload dito ang mga old unserviceable aircon. Ginpatag ni Chu nga bisan ang mga unserviceable na nga mga government assets nga ginapamaligya ang nagapaidalom sa bidding. Magahulat sang patag ang City Legal Office gikan sa duwa ka mga regular employees ng GSO antes pa man sila sarang pasakaan sang formal charges. May harap daw sa disposal committee, no? Ang disposal committee maga resolution sina ang kuwa magpagwa sa appraisal value sina, no? Ipabid sina on sino mabakal sina. Ginpahayag na ni Mayor Albi Benitez nga wala sang sacred cow kag wala niya ginatolerar ang mga kaso sang korupsyon kabangdanan nga iya ginmando sa City Legal Office nga mausisa ang insidente sang illegal nga pagbaligya sang government assets kag mapanabat ang mga responsable. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Sa number 9, Commissioner on Elections nagapahanumdum sa mga nagapapili nga wala ginatugutan ang pagpangampanya sa Huwebes kag Biyernes Santo. Suno kay COMELEC Regional Director Attorney Lionel Marco Castellano, magluwas nga paghatag inisang respeto sa pagdumdum sang Semana Santa, tandaan man sa mga kandidato nga ang pagpangampanya sa amo nga inadlaw ang pagsupak sa Fair Elections Act kag makabig ini nga isa ka election offense. Pwede man ini manginbasihan sa disqualification case. Patag ni Castellano, may 4 ka mga adlaw nga ginadumilian ang pagpangampanya wala labot sa Holy Thursday kag Good Friday, nalaki pandiri ang adlaw antes ang eleksyon kag mismo sa adlaw sang piniliay. Ibigay po natin yung panahon na yan para sa Panginoon. No? So, sana po respektuhin natin. Hindi po ito religious lang. Meron din ito kaupo lang paglabag sa batas ng Fair Elections Act at maaari po kayo maharap sa election offense at lalong-lalo na disqualification. Sa number 8, Mayor Albi Benitez nagpaatag nga wala pa ma-release ang kabilugan nga 4.1 billion pesos nga loan sa syudad sa Bacolod. Base sa certification gikan sa Development Bank of the Philippines, nagalapot sa 1.9 billion pa lang ang na-release sa bangko gikan sa kabilugan nga 4.1 billion pesos. Gisiling ni Mayor Albi Benitez nga taliwas ini sa mga aligasyon nga naubos na gamit sang syudad ang loan para sa pagtukod sang legislative building, Old City Hall, rehabilitation project at iban pa nga mga infrastructure projects. Gindugang niya nga pag-download sang pondo ang nabase sa status ng proyekto nga naponduhan paagi sa loan agreement. Iyaman gikumpirmar nga
ang negotiated 3.55% interest rate sa loan sa 6.75% interest rate sa 1.7 billion nga loan sa nagligad nga administrasyon. Bisan gani ang tinalikdan nga loan agreement nga may nabilin pa nga 300 billion pesos nga pondo nga inug-release para sa nagaparayon nga construction sang Bacolod Coliseum. Ang sala nila they assume that we will avail all the loan in one time, in one go. Nga subong, mara na tanan. Wala pa. Tinuig mo na antes mo ma-draw ang mga loan. So, of which, ga-draw kita, pero gabayad man lang. Right? So, as you can see, every year, ang masarangantang nga interest payments, amo na nga ito nga ginahimo. Sa number 7, motorcycle rider biktima sang hit and run. Sa lakyan nga nakabunggo, nakuhaan sang picture. Patay si Absil Castillo sa Hacienda Carmen, Barangay Granada sa Bacolod City matapos ginaligar nga na hit and run sang isa ka auto sa crossing sa Bacolod City, Negros Occidental Economic Highway sa bahin sa Barangay Granada sa Bacolod, Domingo sang kaagahon. Sunod sa kay Police Lieutenant Colonel Ramel Sarona, ang pamuno sa Traffic Enforcement Unit, sakay sa iya motorsiklo ang biktima halin sa Bangga Bagol kag pasaka sa Barangay Granada. Ang auto naman gikan sa Barangay Granada paliko patalisay. Sa investigasyon sa PNP, paglabot sa lugar sang insidente, nabungguan sang auto ang motor gani naglabog sa igad sang dalan ang driver kag napatay. Ang driver sang auto ang gilayon nga nagpalagyo pero may mga tawo sa lugar ason nga nakuhaan sang litrato ang plate number sang black nga Vios antes ini magpalagyo. May parte pa sang iya nga bumper nga nahulog sa dalan. Nakigangot na ang TEU sa LTO kag ginapangita na subong ang driver nga nagpalagyo sa iya nga responsibilidad. Ang napatay nga biktima may 4 ka mga kabataan. Sa number 6, isa ka 42 anyos ka babae ang ikaduha nga napatay bangod sang dengue sa Bacolod City. Marso 24 sa na-admit ang 42 anyos nga pasyente nga sang magbatsyag sang hilanat kag pagpananakit sang tiyan sa sulod sang isa ka semana. Pero sang amuman nga adlaw, napatay ang pasyente tugas ng severe dengue hemorrhagic fever. Sa record sa Bacolod City Health Office, nagapangduha na ang pasyente sa probable dengue death sa syudad sa Bacolod. As of April 5, may 301 na kakabilugan ng mga dengue cases ang Bacolod City nga halos 155% kaginsaka kung ikumpara sa amuman nga period sa nagligad nga tuig. Nagapangunang may pinakamadamo nga kaso sang dengue ang Barangay Mansilingan nga may 26. Ginasundan ini sang Estefania kag Tangub nga may 24, Barangay Takuling 23, Alis kag Villamonte may 21 ka kaso kag Barangay Mandalagan nga may 17, Handumanan 16, Singkang Airport 15 kag Vista Alegre nga may 14 ka mga kaso. Sa number 5, Basiwa Board na tala nga mag-review sa kasugtanan upod sa prime water. Ginpahayag ni Mayor Aldo Benitez nga ang katapos ang Board of Directors ng Basiwa amo ang natalana magpatuman sa performance review sa prime water. May kangtanan sa natukod nga joint venture agreement. Nagligad lang nga tuig sa nang ginapabutsyag sang alkalde sa pamunuan sa Basiwa nga dapat ipatuman ang penalidad sa prime water na tungod sa kapaslawan sini nga mag-deliver sa 24/7 nga water supply sa mga water consumers sa syudad. Sang 2020 sa natukod ang joint venture agreement sa tunga sang Basiwa ug prime water angot sa financing, development, improvement, rehabilitation, expansion, operation, and maintenance of the water supply and septage management systems. Samtang sa pagsinapol sang alkalde upod sa pamunuan sa Basiwa Prime Water kag Negros Power, iyagin mando ang pagpadasig sa paghikot sa mga requirements agud matigayon na nga ma-deliver ang 3 million liters a day nga supply sa tubig gikan sa Matabaang River Bulk Water Supply Project. Ini ang kabahin sa mga solusyon nga ginpatigayon nga Water Summit agud mapahagan-hagan ng epekto sing tig-ilinit sa supply sang tubig. Will review the agreement between Prime Water and Basiwa. So they have this year, no? Let's see anong ilang findings.
Sa number 4, ACM kung automated counting machines nga pagagamiton para sa pinili ay nag-inabot na sa Bacolod City subong lamang nga hapon. Nagsugod na abot sining adlaw ang automated counting machines para sa Negros Occidental. Sa puerto sa Bacolod nag-abot ang ACM nga pagagamiton sa Mayo nga pinili ay. Makita nga may gin-escort sang kung may nag-escort nga uniform personnel sa mga ACM. Sunod sa kay Bacolod Elections Officer Attorney Revo Sorbito, may 3 ka mga container van nga nagaunod sang ACM ang nag-abot kay ina. May mag-aabot pagid. Sunod kay Provincial Election Supervisor Ian Lee Ananoria, tubtubwas may mag-aabot ng mga ACM. Abril 12 sa nag-abot ang mga ACM sa Negros Oriental kag may nalakip na diri para sa 3 ka mga banwa kang syudad sa Negros Occidental sunod sa COMELEC. Ginsiling Regional Director Lionel Marco Castellano nga sa hub sa Bacolod iga-store ang mga ACM. Humalin sa pag-transport sini, padulong sa warehouse may nagakaigo nga security sunod sa kay Castellano. Abiso naman niya sa mga political parties may kangtanan sa transparency. Kung luyag nila nga ma-monitor ang pag-abot sini, sila ang magapakig-angot lamang sa talatapan sa Provincial Election Supervisor. Agad sila mahatagan sang permiso bahin diri. Nakalaan na rin na security doon. Now, in the spirit of transparency, kung gusto ng mga political parties tignan, o kaya gusto nilang maglagay ng watchers, pwede po kayo gawin yan. Mag-coordinate lang kayo kay Provincial Election Supervisor Attorney Ian Ananoria. Okay. So, pwede nyo makita ang pagdating, mag-escort din kayo, makita yung warehouse. In proper coordination lang po kasi may security tayo doon. Sa number 3, bago nga PNP Regional Office Negros Island Region OIC Director ay nag-abot na sa headquarters sa Negros Occidental Police Provincial Office kaina sang aga. Gitagaan sa arrival honors kaina sang aga ang officer in charge ng Police Regional Office Negros Island Region nga si Police Brigadier General Arnold Thomas Ibay sa Camp Alfredo Montelibano Sr. sa Barangay Estefania sa Bacolod City kaina sang aga. Ginabi-abi siya sa mga opisyal sang PNP pati na sa mga PNP Provincial kag City Director. Ginhambalan ni Ibay ang mga pulis nga dapat pabakuron ang relasyon sa komunidad kag pagsunod sa eksakto nga proseso sa mga operations ng PNP. Iyaman ginapandaman ang mga pulis nga sa idalom sig administrasyon, zero tolerance sa anuman nga sahay sa katuntuhan. Ginpasalamatan niya man ang tanan sa mainit ka pagbaton sa iya sa NIR region. Sa number 2, ginendorse na sang Office of the Civil Defense sa Malacanang ang ginahingyo nga pondo sa mga local government unit sa palibot sang kanlaon nga apektado sa aktibidad sini. Sunod sa kay OCD NIR Regional Director Donato Sermeno III, na-endorse na ni OCD Administrator Yusek Ariel Nepomuceno ang hingiyo sang La Carlota City nga masobra sa 63 million pesos kasubong man ng 47 million pesos ang La Castellana. Ulalabot sa ila na endorse naman ang hiningyo nga pondo sang Canlaon City kasubong man ang sa Himamaylan City para sa 10th city nga ginatukod. Patag ni Sermeno, pending ini sa karon sa approval sa Malacanang. Ginsiling ni La Carlota City Mayor Rex Salandoon nga ang 63.097 million pesos nga request ang nasabmit sa dupang paglupok sa bulkan Canlaon sang bulan sang Disyembre. Tuyo sini ang kagastuhanan sa operation sang evacuation center. Ginsiling naman nila Castellana Mayor Rumaylan Nicor magilimutan nga magluwas sa 47 million pesos nga ila gin-request bagin submit pa siya ng 167 million pesos nga request para sa permanent relocation sang yara sa 4-kilometer permanent danger zone kag iniyang nagalakip sang rehabilitation kag livelihood sa mga apektado. Dugang pa ni Nicor magilimutan, may 500 milyones pesos man siya nga request angot sa proposal sang relocation sang yadtong nagapuyo sakop sang 6-kilometer danger zone. Nagalakip na ini sang evacuation structure kung saan na integrate na ang mga eskwelahan. Na-endorse na pupunta sa yung pang-endorse na ni Yusek ni Pomuceno for approval sa Malacanang.
So that means, for approval pa lang na iya, hindi pa na iya na-approve sa president nga level. Wala pa. Ito na siya so once na naging forward ni Yusek na Pomuceno, hindi maagi na sa Department of National Defense sa Malacanang. Okay. Siyempre, may initial na silang discussion. Then na-delay na kayo tungod sa diba? Ang ginaplan sa tapos ang nagligad ang mga procedures ang pag-release ng mga QRF. Tapos ang nag-istorya pang DBM kag OCD. Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Bulkan kanlaon liwat na naman nga nagbugasang abo subong adlaw. Manipis nga ashfall gina-report sa La Carlota City. Matapos ang minor explosion sa bulkan kanlaon sa tung Abril 8, liwat na naman nga nagbugasang abo ang bulkan kanlaon subong adlaw. Ang unang nga bugasang abo natabo alas 11:52 sang aga. Naglabot sa 800 meters ang kataason sang bugasang abo sang bulkan. Giliyon naman nga nagpaandam ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology sang posible nga ashfall sa La Carlota kag Bago City. Sa La Carlota, manipis nga ashfall ang ginreport las 2:53 sining hapon. Liwat na naman nga nagbugas ang abo ang kanlaon kag mga 600 meters naman ang kataason. Liwat naman sa gihapon nga ginpaandaman ang La Carlota kag Bago LGU nga maghalong sa abo. Abril 9 ang ulihi o Abril 8 ang ulihi nga lupok sa bulkan. Ginsiling nadaan sang Fivox nga minor explosive eruption na natabo pero tuma naman kadamo sang abo nga nahulog ilabi na sa La Carlota City. Kahapon may na-record nga 33 ka mga volcanic earthquake sa kanlaon kay nagapabilin sa gihapon ini sa alert level 3. Ang task force kanlaon nagapaandam sa publiko nga hindi pwede ang trekking, pilgrimage, ilabi na sa sulod sang 6-kilometer danger zone sa palibot sa bulkan kanlaon subong nga Semana Santa. Kag speaking of Semana Santa, ginapaabot ang pagdagsa sa turista sa Sipalay City. Subong pa lang, may abiso na ang Tourism Office para sa mga turista nga magapadulong sa syudad. Yaring report. White sand beaches. Bisan gani sugar beaches o kun light brown nga balas sa beach, sarang makita diri sa Sipalay City. Kag matinaw ang tubig sa baybayon. Ini ang pinalamang sa mga rason kung nga ginadagsa sang turista ang Sipalay ilabi na kung Semana Santa. Bukod sini, may pila ka mga abiso ang Tourism Office sa mga nagaplano magkadto diri. Una, i-monitor anang ikaayong lawas, siguraduhon nga mabakod ang immune system. Inibangod sa kadamo sang tawo nga yara sa syudad nga pwede mo magkalasugata. Kung ara ka na sa Sipalay, mas maayo man kung tani nga matry ang local products kag local food para dako man nga bulig sa komunidad. Hindi man magpaperdi ang mga pagkaon kag produkto sa Sipalay. Ang basura, hindi pag-ilaptahon. May poblasyon beach nga libre para sa tanan. Ang pwede mo na lang nga iamot, ang paghaboy sang imo basura mismo sa basurahan. Magdala sang reusable bags, straw kag water bottles. Bawal ang plastic sa Sipalay. Observe proper hygiene, mangin matinlaw sa imo kaugalingon kag sa imo palibot. Respetuhon ang kultura kag tradisyon sa mga tawo didto. Hindi magpanandog sa mga kasapatan sa lugar. Kag mangin responsable nga turista. Kag tuduan man ang iban mo nga mga kaupod nga mangin responsable man. Ang ini nga mga bagay hindi lang applicable sa Sipalay o kung sa beach, bisan diin ka magkadto. Bisan sa mga lugar nga mga tourist destinations kung Semana Santa. Pareho sa mga simbahan kag mga higante nga cross, ini ang dapat man nga tandaan kag dapat nga himuon. Shout out anay sa aton nga live viewers subong hapon sa Facebook si Irene Desuban o kung Dusaban, sorry. Good afternoon Digicast Negros. Watching live from Jeddah, Saudi Arabia si Jemima
Danoka. Good afternoon, Digicast Negros watching from Japan. God bless her and God bless Digicast. Thank you. Si Ray Tuhaw, Tinosan, maing hapon, Digicast Negros. Si Jessery Garucha Hivero, maing hapon, Digicast Negros. Si Ruming watching from Himamaylan City. Pa-shout out lang kay Sean Andre. Congratulations sa iya kay with honors siya. Grabe si Sean Andre ba? Si Lerak, maing hapon Sir Ruming sa Digicast Negros. Rumel Mahilom Galio, good afternoon Digicast Negros. Si JQ Lapore, maing hapon Idol Ruming kag sa Digicast Negros. Watching from New Zealand, shout out sa pamilya Lapore sa Villa Angeles, kag pamilya Isguera sa Barangay Batok, Sagay City. Salamat halong kamudara permi. Kauman halong man. Si Kerry Litunwa Oichat, maing hapon Sir Ruming watching from Australia. Kabay pa nagpamalandong mo kamudara sa Australia, ma'am, no? Ma'am Kerry. Kag si Gloria Bantige, good PM Digicast. Happy Monday, Sir Ruming Subaldo. Salamat sa ating mga live viewers subong hapon. Kagamoy itong top 10 ng mga balita sa Negros Island Region subong adlaw, tubtub sa buwas. Ako si Romeo Subaldo. Mayong hapon.